Sa Bacolod City, siyam katuig nga bata nga gindeklara missing nasapuan sa isa ka bakanteng lote. Biktima ginbawian sang kabuhi matapos ginlapusan sang bato sang suspect. Yaring balita nga itong gintutukan. Puno sang kasubo ang amay nga si Ian. Sang Biyernes, nadulang bata sini nga si alias Nene. Siyam katuig samtang naghahampang sa ilang lugar sa Prokitahanon sa Barangay Banago, Bacolod City. Grade 3 si Nene kang ikatatlo sa apat ka mag-utod. Matapos sa masobra 24 oras sa pagpangita, nakitaan si Nene sa isa ka bakanting lote sa isa ka subdivision sa Takuling. May pila sini sa ulo matapos ginlampusan sang suspect, kagin kilala kay Sherwin Travas sang Bago City. Ginhingagaw pa ini madala sa ospital apang ginbawian man sang kabuhi. Ang suspect ang kilala sang pamilya ni Nene kag masami nagakadto sa lugar agud bisitahon ng iya pa kaisa. Huwebes ang gabi, nag-ayo pa ini sa pamilya nga matulog sa balay sang biktima. Hindi mo matala nga pangitaon siya. Huwag ko kung kaon. Napangita ko siya. Huwag ko lang pabaya sa bata ko. Alos bilog ang Bacolod. Alos balik ko pangita. Mapatay man sa Pag gusto ko ganyan mga malos. Hindi sa mangut ko. Wala mga kami sala siya. Napatulog man siya napakaon pagayo kay Papa. Amo na imuon sa mangut ko. Ginapahayag, ginhagad sang sospek ang bata ang magbakal sang tinapay. Suno kay Trava, samtang padulong sila sa Balaklan, nakitaan sini ang iya kahagugma nga nagsulod sa isa ka motel. Dito na kuno, sang nandulom ang iyang mga mata, kag tugas sa kaugot, gindalang bata sa bakanting alote, ginlampusan sang bato, kag ginbilin. Ginpanginwala sini nga ginhimusla ng biktima. Pamilya ng bata ang mabalik ng tiga, ko bla, lain ako. Sang pagod ko bla. Kaya mo itong nahimo ko. Ginrape mo paniwala? Wala, ginrape niya. Hinano lang? Wala, nilampusan lang dito. Kaya nakita ko ang damo na dugo, mo ito nagtaklas ko tiyak na pader naglagan po. Nag-ako sa isa ka pastor sa Bago City si Trava, kag nag-surrender sa kaprisan. Gilayon ini ang turnover sa PlayStation 6. Suno sa kaprisan, nagabag-ubag man ang iya ginahatag na statement. Halinto sila sa may Banago, nagsakay ni sila sa jeep na nawag sila sa Libertad, kag nagsakay liwat. Amo to nagpanglakat po siya dito sa may area sang City Heights. Gamakot siya nato nga nakalapot kamo to. According ni siya nang dulom ko niya panulukan, wala siya na minapinsaran ko ano. That time amo to nga dito ya ginbayaan ang bata. Posible pa sa kansang kasong rape with murder si Trava. Ginahibaluman sa kaprisan ang background ng suspect kag kun matuod ang impormasyon nga may mga reklamo ini sa pagpang-target sa mga minor de edad. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Priatos, One Western Visayas.